Sige, mayong aga, kag maayong aga gid sa inyo tanan. Palapakan tang Ginoo. Hallelujah. So, welcome na naman. Ginaabi-abi ko gid kamo tanan sining aga sa aton nga His Life Ministries. 10 a.m. Hiligaynon service diri sa Santa Clara, Lote. No, sining Setyembre 18, 2022. Kanami sang adlaw. It's the ideal gid nga time to worship the Lord. Kagapasalamat kita nga kadto naman kita liwat sa iya presensya sa pagsimba kag sa pag-amuma sa iya sa sining nga aga. Amen. Sige, bago ta magsugod, pwede ta katindog. Mga muyo lang kita. Sige, duko ta tanan, magpiyong kita. Amay sa langit, nagapasalamat gid kami sa imo. Sang imo kaayo sa amon kabuhi. Sang iyo mo katutom, Lord God, even nga hindi kami matutom sa imo, Lord, pero ikaw matutom gid ka. Katampad gid sa imo. Kaayo gid sa imo nga amay kag Ginoo kag Dios. Lord, salamat sa gift sang kaluwasan. Kay ginluwas mo kami pinaagi sa putli nga dugo sa amon Ginoong Jesucristo sa cross. Lord, salamat gid sa sina nga gift sang kaluwasan, sang salvation. Kag sa pagsugod namon sining nga aga, Lord God, panumdom namon ang imo sakripisyo sa amon kabuhi. Ginatangla ka namon sa imo cross. Kag nakita namon, Lord, nga kung ano mo kami kapalangga. Ang imo pagpalangga nga wala sang boundaries, wala sang hangganan, no? So kanami gid Ginoo. So sining adlaw, Lord, tudloi kami sa pagsimba sa imo. Hindi kami kabalo, Ginoo. Tudloi nga amon tagipusoon sa pag-focus sa imo subong nga aga. Sa pagkanta sa mga kantambahanon nga makahatag sa imo sang himaya, nga makahatag sa imo sang amuma, Lord God. So inatanan ginahalad namon. And Lord God, ang ari diri subong mabless gid kay ari diri sila. Nakilala ka nila. Initanan ginapangain namon sa ngalan sang amon Ginoong Jesucristo. Amen. Sige, masugod ta worship. Amen. Maayong aga sa tanan. Sa mga utod namon nga ari diri, maayong aga. Hambalan tupad mo maayong aga utod. Kag sa mga nagapamati ka nagalantaw through Facebook Live, maayong aga sa inyo tanan. Subong nga adlaw atong dayawon ang Ginoo. Amen. Ayuon ta ang Ginoo nga buksan niya ang aton mga tagipusoon sa pagsimba sa iya. Kay siya lang gid ang makabukas ang aton nga mga kasing-kasing kag panghuna-huna. Kay kung pabayaan lang kita, wala gid kita may mahimo. Amen. Pero nagatindog kita subong, nagapadayon tungod sang grasya sang Dios. Amen. Tungod sa iya nga pagpalangga. Ginagaan niya kita sang pagtuo kada adlaw. So magadayaw kita. Hallelujah. Pasalamati ninyo ang Ginoo. Abi subong isyagit ta sa Ginoo, hambal ta mga pasalamatan ta sa Ginoo. Salamat, Lord, Ginoo. salamat gid Ginoo Sa sa imo kabuhi, kaayo, sa imo nga katuto. kaluwasan. Salamat, Hallelujah. Ginoo, sang kabuhi nga wala sang katapusan nga ginhatag mo sa akon. Hambala ang Ginoo, pasalamating tanan-tanan nga ara sa inyo tagipusoon, ihambal sa Ginoo ang inyo nga pagpasalamat kag pagdayaw sa iya. Simbahan ninyo siya, isugid sa mga katawhan ang iya mga binuhatan. Kantahin ninyo siya sa mga pagdayaw. Isugid ang tanan nga makatilingala niya nga mga binuhatan sa inyo kabuhi. Dayawan ninyo ang iya nga pagkabalaan. Oh, hallelujah. Salamat, gid Ginoo, kay ikaw ang balaan nga Dios. Salamat, hallelujah. Oh, hallelujah. Ang Diyos naton balaan. Oh, balaan nga Dios. Diyos labing balaan. Diyos labing balaan. Diyos labing balaan. Tamdon ka Kristo. Diyos labing balaan. Diyos labing balaan. Diyos labing balaan. Tamdon ka Kristo. Balaan. Buksitag ipusoon ko.
buksi ang kabuhi ko, tamdon ka Kristo. Hallelujah, tamdon ka Kristo. Buksi tagi pusoon ko, buksi ang kabuhi ko, tamdon ka Kristo, tamdon ka Kristo. Tamdon ka Kristo. Buksi tagi pusoon ko. Buksi tagi pusoon ko, buksi ang kabuhi ko, tamdon ka Kristo. Salamat, Tamdon ka Kristo. Buksi tagi pusoon ko, Ginoo. buksi tagi pusoon ko, buksi ang kabuhi ko, tamdon ka Kristo. Tamdon ka Kristo. Makita ka dungganan mo, silak sang gahom di matago. Gugma ipahayag mo, dayawon Diyos labing balaan. Makita ka dungganan mo, silak sang gahom di matago. Gugma ipahayag mo, dayawon Diyos labing balaan. O dalayawon, buksi tagi pusoon ko, buksi Ginoo. Buksi ang kabuhi ko. Tamdon ka Kristo. Hallelujah, tamdon ka Kristo. Ang balas sa buksi ang tagi pusoon ko, Ginoo. Buksi tagi pusoon ko, buksi ang kabuhi ko, tamdon ka Kristo, tamdon ka Kristo. Tamdon ka Kristo. Hallelujah, Makita ka kadungganan mo, silak sang gahom di matago. Gugma ipahayag mo, dayawon Diyos labing balayawon tang aton Ginoo. Hallelujah, Nan mo. silak sang gahom di matago. Gugma ipahayag mo, dayawon Diyos labing balaan. O ginadayaw ka namon Ginoo. Diyos labing balaan. Diyos labing balaan. Diyos labing balaan. Balaan. Diyos labing balaan. Tamdon ka Kristo. Balaan. Diyos labing balaan. Ikaw lang. Diyos labing balaan. Balaan. Diyos labing balaan. Tamdon ka Kristo. Hallelujah. Ang Diyos naton balaan. Oh, balaan. Wala ka gitsang may ibasol sa Ginoo. Siya putli. Gamhanan. Kagang ina ka Ginoo. Nagapalangga sa aton. Miski kita may kahigko. Ginbaton kita sang Ginoo, sang bugos. Kaging padala niya ang iya anak para luwason kita. Kagdako ina nga pasalamatan sa Ginoo sa aton balaan nga Diyos. Nangin matarong kita utod sa mata sang Diyos. Salamat Ginoo. Kagdako ina nga pribilehiyo. Salamat Ginoo. Pasalamatan nato ng Ginoo. Tuguti siya subong. Nabuksan niya ang imo tagipusoon. Kay gusto sang Ginoo nga mabatyagan mo siya. Diyos labing balaan. Diyos labing balaan. Diyos labing balaan. Tamdon ka Kristo. Ang balaan nga Diyos. Diyos labing balaan. Kapalangga sa aton. Diyos labing balaan. Ikaw lang gid. Diyos labing balaan. Tamdon ka Kristo. Palakpakan tayo, Ginoo. Ginoo. Balaan nga Diyos. Hallelujah. Balaan nga Ginoo. Ginahalad namon ang amon mga kabuhi sa imo. Bangod ikaw naghatag sang kalipay sa amon. Kag tungod ikaw ang gamhanan, balaan, kag makagagahom nga Dios. Magahulat kami Ginoo sa imo.
Magahulat kami, Lord God, sa imo presensya. Magpakalinong kita sa presensya sang Ginoo. Kag magahulat nga mapailubon sa iya nga himuon sa aton kabuhi. Oh, hallelujah. Sa sikreto, Hipos nga doon sa mataw hayara kaw salamat sa sikreto mahipos magahulat ako sa imo luyag ko kilalakon ka. magpakasadya kita sa presensya ng Diyos. Hallelujah. Luyag ko matandog ka, luyag ko mapatian ka, luyag ko makilala si Kristo. Luyag ko matandog ka, luyag ko mapatian ka, luyag ko makilala pagid ka. Sa sikreto, Sa sikreto, hipos nga doon. Sa mataw hayara kang salamat. kantahin siya. Hallelujah. Sa sikreto, mahipos magahulat ako sa imo. Luyag ko kilalahon ka. Ginoo. Luyag mo bala matandog ka. Luyag ko matandog ka, luyag ko mapatian ka, luyag ko makilala si Kristo. Luyag mo bala makilala. Luyag ko matandog ka, luyag ko mapata ka, luyag ko makilala pagid ka. Kadalagan, Yes, Lord. kinbilang Kapirdihan, tungod kay Kristo, ginsikway ko tanan. Naging sikway ka ba lang ang mga butang para sa Ginoo? Ginakabig, basura tanan nga butang, agud maangkon, sang hugo si Kristo. Luyag ko Matandog ka, luyag ko mapatian ka, luyag ko makilala si Kristo. Luyag ko matandog ka, luyag ko makita ka, luyag ko makilala pagid ka. kadalagan, Kadalagan, kinbilang kaperdihan, tungod kay Kristo, ginsikway ko tanan. Ginkabig, basura tanan nga butang, agud maangkon, sang gusto si Kristo. Luyag ko matandog ka, luyag ko mabatian ka, luyag ko makilala si Kristo. Ikaw o Diyos, luyag ko matandog ka, makita. luyag ko makita ka, luyag ko makilala pagid ka. luyag ko matandog ka. Luyag ko matandog ka, luyag ko mapatian ka, luyag ko makilala si Kristo. Luyag ko matandog ka, luyag ko makita ka, luyag ko makilala pagid ka. Luyag ko matandog ka, luyag ko mabatian ka, luyag ko makilala si Kristo. Luyag ko matandog ka, luyag ko makita ka, luyag ko makilala pagid ka. Palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Salamat. Ginoo, magahul
naghulat gid kami sa imo, kay nagasali gid kami sa imo nga pulong. Salamat Ginoo nga amon mga kabuhi gina tugyan gid namon sa imo. Ikaw ang amon kusog, ikaw ang amon kabakod. Ang amon Lord God magatagipusoon, nagaduko, nagasaludar gid sa imo magpagkagamhanan kag sa imo pagkabalaan. Dalayawon gid ang imo ngalan Ginoo. Dalayawon gid ang imo ngalan. Dalayawon ka gid Ginoo. Ang imo nga gugma kag imo nga katutom hindi gid matakos. Mas mataas pa ini sa kalangitan. Salamat gid Ginoo. Gamiton mo gid amon mga kabuhi sa pagdayaw kag sa paghimaya sa imo. Subong aton huna-hunaon kung ano gid bala ang gusto naton mga utod sa kabuhi. Hallelujah. Ano bala ang aton gusto? Hallelujah. Pero Ikaw ang Ginoo, ang gusto niya among kita. gusto. Ginapili kita sang Ginoo. Ikaw Adlaw-adlaw. lang gid. Aton man kapilion ang Ginoo sa aton mga kabuhi. Kay ang Ginoo Amon Diyos. takos gid nga dayawon. Takos Angay gid nga pilion. Kay ginhatag niya ang tanan sa aton. Amen. Salamat Ginoo sa paghatag sa amon sang kabuhi, Diyos nga bala. sang paglaom adlaw-adlaw, sang maayong kusog, Gamhanan. tanan nga kamayo sa kabuhi namon kag gina-enjoy halina sa imo. Salamat sa kaluwasan Ginoo. Kag subong ginahatag namon sa imong amon mga kabuhi, amon mga tagipusoon. Aton kantahon ang ini nga hambahanon mga utod sang bugos naton nga kasing-kasing kag kusog. Amon gusto, ikaw lang gid. Ining akong gusto Ang tahuron ka, Diyos ang kasing-kasing ko gasimba sa imo. Ang tanan sa akon dayawon ka, tanan nga na luyagan ko yara sa imo. Diyos kinahalag ko, kasing-kasing kagkalag ko. Kakabuhi ko sa imo, kada ginhawa ko, kada kabuhi ko. Himoa ang luyag mo. Hallelujah. Ini akong gusto, ang tahuron ka. Diyos ang kasing-kasing ko, kasimba sa imo. Ang tanan sa akon dayawon ka, tanan nga na luyagan ko yara sa imo. Oh Kristo, Diyos ginahalad ko, kasing-kasing kagkalag ko. Kakabuhi ko sa imo, kada ginhawa ko, kada kabuhi ko. Himoa ang luyag mo, Diyos ginahatag ko,
kasing kagkalag ko. Kabuhi ko sa imo, kada ginhawa ko, kada kabuhi ko. Himoa ang luyag mo. Oh, gusto ko makilala ka, bugos ko nga kalag, kilalahon ka. O Jesus, kilalahon ka, batyagol, imo tagipusoon. Luha sa akong mata ang nagasaad. Gusto ko makilala, O Jesus. Gusto ko makilala ka. Oh, gusto ko makilala ka. Bugos ko nga kalag, kilalahon ka. O Jesus, kilalahon ka, batyagol, imo tagipusoon. Luha sa akong mata ang nagasaad. Gusto ko makilala, O Jesus. Gusto ko makilala ka. Gusto mo pala makilala ang Ginoo? Ang bala siya. Sa Ginoo lang ang matutuon nga kabuhi. Gusto ko makilala ka, Jesus. Gusto ko makilala ka. Bugos ko nga kalag, kilalahon ka. O Jesus, kilalahon ka, batyagol, imo tagipusoon. Luha sa akong mata ang nagasaad. Gusto ko makilala, O Jesus. Gusto ko makilala, usan ko nga ginhawa. Kilalahon ka sa imo kamatayon, kagahong sa pagkabanhaw, O Jesus. Gusto ko makilala ka, O Jesus. Gusto ko makilala ka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan ang Ginoo, hallelujah. Gusto ko Ginoo kagamay namon, Ginoong Jesus, gusto kagid namon makilala. Sang bagbugos namon nga kusog, nga kalag, nga tagipusoon kagunahuna. Ikaw lang gid Dios namon, ang manluluwas namon. Ngamon Ginoo, ngamon ginasunod sa sining nga kinabuhi. Salamat gid Ginoo. Salamat gid Lord Jesus nga ginpakilala mo ikaw sa amon kabuhi. Initanan ginatugyan namon Lord sa imo. In the name of Jesus we pray. In Jesus' name. Amen. Amen. Takpakantang Ginoo sa bugos naton nga pagdayaw sa iya. Sige, maglingkod kita sa presensya sa aton nga Ginoo. Okay, sige. So, mayong aga liwat sa tanan. Welcome gid kamo sa sininga duog, no? Every time, every Sunday. Pang-invite pag ito damo nga tao. Damo pagid nga makilala naton, even families naton, mga co-workers naton, nga nagakinahanglan sang pag-asa. Sang hope nga gina-offer sa aton Ginoo. Amen? So welcome sa aton nga 10 a.m. hiligay non service diri sa His Life Ministries. No, tanang nga nagatanaw sa aton sa YouTube channel sang His Life, even sa Facebook live streaming sang His Life Ministries. Welcome gid kag mayong aga sa inyo tanan. Salamat sa pag-upod, sa pag-tune in, sa pag-join sa amon subong nga aga. Kagkabay pang like, share, subscribe, and comment sa aton channel, no? Para damo pagid nga mga tawo ang makakilala sa Ginoo. No? Subscribe ka mo kay tungod nga ay itikali ang notification bell para sa aton nga future nga mga nga mga episode
maka-notify ka mo. Okay? Sige, so welcome gid. Okay, sige, padayon kita gihapon sa aton pagtulunan sa sini nga Domingo. And it's about redeeming or ginapag redeem, kuan mo gawaron, hindi ta na mabalik ang time, no? Hindi ka na makasakay sa isa ka time machine, liwaton mo ang mga natabo sa imo kabuhi nga ginhinulsulan mo bala. Uy, nga ano mga hinimo ko man tuman. Damo ta sa mga sitwasyon sa kinabuhi, mga desisyon sa aton kabuhi nga naghinulsol kita mga utod. Tod na, o wala kaya nagkamali. Nyara gid ya. Pero gin-design sa Ginoo nga hindi na naton tumabalikan. Amen? Hindi na. Ang iya nga design nga ma-learn kita, okay, na ano na to, tapos na to. So, i-repent mo kung ano man na natabo na to. Tapos you live from the now, sa subong, sa future, sa palaabuton. Kaya mo nang mas importante sa Ginoo. Okay? So, redeeming the time. Kagang subtopic naton, it's time to discern the days, no? Discernment. How to discern amo naton mga pangutanon, pamangkutanon, no? Ano ning discernment? Hindi ko kuntindi kung anong discern. Sige, tun-an ta na siya. Next please. Bro. Tres. Sige, padayon tangin kuha ta ni siya sa Ephesians 5 verse 15 to 16. No? Be very careful pag andam gid. Subong paano kamo mga buhi. Hindi nga wala na may nahibalaan, kundi damo sa may nahibalaan. Wise. Making the most of every opportunity. Anong butsin isang making the most of every opportunity? Butsin nga noon, nga kung may oportunidad, buhat sang maayo. Munang pinaka-simple nga pag-intindi sina. Making the most of opportunity, nga kung may desisyon ka ganing himuon, himuang mayo. Okay? Sige. Because the days, balikan ni bro, are evil. No? Malain, damo kalainan, malaot. Sang gamay ko ginahambal sa akong lola nga, kalain, nagit sang chimpo. Damo malaot, nung kalainan sa kalibutan. Amo na, the days are evil. No? Kaya muna ang kwan. Pero kabalo ko mo bilang mga utod, sinong nagakos ang evil? Sino? Tanaw nyo? Ay, mga tao man. Wala na sang lain. Kita. Damo. Anyway, sige, bayad sila. Next. Okay. Ano ang discernment? I-define ta anay bala para maintindihan tagid. Ano niyan? Kung i-translate nato ni sa Ilonggo, discernment is ang makilala nimo. No? Kung ano ang maayo. Ini siya virtue, maayo nga binuhatan. Virtue is maayo nga binuhatan, maayo nga karakter nimo nga batasan. Virtue ini siya tawag. Hambal dire ang individual kuno ang tawo nga nakakilala, may kaalam nga nakakilala sang between good, maayo kag malain, evil. May wisdom, may nahibalan. No, amo na ang butsi nga non sina. Kag maayo ang, when you say judgment, hindi nga gina-judge mong tao. Maayo ang imo pagpili sang maayo. Judgment mo lang, judgment call mo. Maliko ko sa wala, o maliawa sa wala, wala. Maliko ko sa wala, o maliko ko sa too. Judgment mo. Kung sa wala, mabunggo ka. Kung sa too, padayon ka. No? Maayo nga desisyon, amo ng discernment. Especially, kung may ara ka gift ni siya mga utod, karon ihambal ko sa inyo nga naging gift ni ang discernment. Ang gift ni siya, ikaw pa lang nakakita. Ang iban wala kakita. No? Ang magkilala mo ang maayo kag malain. Okay? Sa sining punto, makadto ko sa 1 John 1:6 sa uno nga sulat ni Juan, versikulo 1 hasta 6. Para makikita tanga na paano nangin gift ang discernment o ang pagkilala, no? Kay nabutang diri sa Bible nga gin-define gid sang ni Paul nga part ni siya sang 9 gifts may ginhatag sa aton nga 9 gifts ang Ginoo. Kay balo-bala kamo sang na born again ikaw. Ano ning butsing anon sang born again? Hindi niya religion ha.
Mahambal ka na born again ka, ginbaton mo ang si Kristo Jesus, ngay mo nga Diyos, kag manluluwas, kag Ginoo. So, nagpuyo sa imo ang balaan nga Espiritu. Ga-follow ka mo? Nagpuyo ang Holy Spirit ara sa imo, ara na sa Corinthians, no? Amo na siyang mark of deposit. Nga namarkahan ka nga iya ikaw sa ang Ginoo. So makita mo na karon nga gift, gali ni siya may ginhatag siya, may dala ang Holy Spirit, ang balaan nga Espiritu, nga gifts, nga regalo para sa aton, ari basahon ta. Pero before to sa Corinthians, ari anay ang una, verse 1, 4:1-6, mga hinigugma, hindi kamo magdali-dali sa mga tawo nga nagasiling nga ang ila ginatudlo halin sa Espiritu Santo. Kundi ususaon ninyo anay kung bala ang ila ginatudlo halin sa Dios o kung hindi. Kay madamo nga mga hindi matuod nga mga propeta ang naglalapta sa bugos nga kalibutan. Sa sini nga paagi, mahibaluan ninyo nga ang Espiritu nga ara sa ila, iyagid sang Dios. Kung nagakilala sila nga si Kristo Jesus, nagpakatawo, ang Diyos ang nagsugo sa ila. Sige bro. Pero ang wala nagakilala nga si Jesus, nagpakatawo, ang nagsugo sa iya, hindi ang Diyos, kundi ang Espiritu sang Antichrist or Antikristo. Nabatian na ninyo nga na mag-aabot ini nga ari na ini sa kalibutan. Pero mga anak ko, kamo iya sang Diyos. Kagindaog na ninyo ang hindi matuod nga mga propeta. Kaya ang Espiritu Santo nga yara sa inyo, mas gamhanan pa sang sakay Satanas nga nagagahom sa mga tao sang kalibutan. Sige. Ining hindi matuod nga mga propeta, iya isang kalibutan. Gani ang mga butang nga iya sa kalibutan amo ang ila ginasugid. Kag ang mga tao sa kalibutan nagapamati sa ila. Pero kita mga anak sang Dios, ang mga nagakilala sa Dios nagapamati sa aton ginatudlo. Pero ang wala nagakilala sa Dios wala nagapamati sa aton. Gani sa sining nga paagi may buluan ta kung sino ang nagatudlo sa kamatuoran nga halin sa Espiritu sang Dios kag kung sino ang nagatudlo sa kabutigan nga halin sa iban nga espiritu. Tanan kita may spirit. Kag tatlo ka klase ang spirit nga nagapangibabaw sa imo. Okay? Are, pamatian na again. Listen. Tatlo ka spirito ang nagapangibabaw. Una, ang spirit mo, ang secular spirit, ang human, ang mans, ang imo nga tawhanon nga spirito. So ginawi ikaw sa spirito nga nagahari sa imo. Tawhanon nga spirito. Ang next is ang spirito sang yawa. Paano makasulod ang yawa sa imo? Tilawi bala pa hubog. Inom ka tudo-tudo, hasta mahubog ka, magmaoy ka. Lagalain ang imo nga pagbinatasan. Ang imo nga paghambal, galain. Hindi na ikaw. Kundi spirito na sang, kita mo mga alak, kinatawag na spirits. No? Kay spirito mo, kung mahubog ka, may lain nga spirito nga nagasulod sa imo. Gamaoy ka na, galain ka. Galain batasan mo. Iyan na sang yawa, mga utod. Iyan na sang yawa, pati lang sa akon. Kagang ikatlo nga spirito, amo ni ang spirito sang ang balaan nga spirito, ang Holy Spirit. Paano mo mabalaan ang isa ka tao nga may balaan nga spirito? Maghambal pa lang siya, mabalaan mo na. So iya mata, makita mo, ako makadiscern ko kung ang ining tao, ano ning spirito nagagahom sa iya. Pinagi sa inyo mga mata. Maghambal ba ko mo, o wala na. Nabalaan ko na kung sino, gid. Ang may spirit ka. So mo man na, sa aton tanan. Amo gani nga dapat naton nga in-nurture ang spirito sang ginbaton mo si Christ as your Lord and Savior, no? Nahugasan ka na sang balaan niya nga dugo, amo pa nagpuyo sa imo, nag-indwell sa imo ang balaan nga spirito. Kag dapat ang balaan nga spirito ang mangibabaw sa imo batasan, sa imo panghuna-huna. Nakuha nyo? Amo gid na ha? Dapat ang balaan nga spirito hindi na tawhanon, hindi na iya sang yawa sa kalibutan, kundi ang balaan nga spirito. Sige bro, balik ta sa PowerPoint. Kaya importante ni siya. So anong discernment, anong pakilala sang spirito?
Sige, next. Nami ang ginhambal ni Charles Spurgeon. Si Charles Spurgeon, isa ini siya nga maayo nga author, kag pastor, no? Sa dugay na ni siya, 1800s pa ni siya natawo. So, pero kanami sa mga sinulat niya, may spirit, gid siya sang aton nga Ginoo. Ang discernment kuno, ang pakilala sang right or wrong, is not knowing the difference. So, hindi ka nakaibalo sang diferensya between right and wrong sa malain kag maayo. It is knowing the difference between right and almost right. Anong butya sing ganon? Damo sa aton ang natip lang. Abi naton, ang ginapatihan naton, tsakto pa, tama, right pa, gali kay hindi na. Damo, be careful kita mga utod. Damo ta sa ginapatihan, abi naton matuod, kamatuoran, kag tama, righteous, correct. Hindi gali. Careful gid kita mga utod, tutuod na. Careful lang ta kay damo sa subong nga tayo mo ganing tawag nga because the days are evil. Kay ang una gid nga mark sang times is deception. Natip lang kita sang kalibutan, sang yawa. So be careful lang kita. Sige bro, next. So what is discernment? Abilidad ini to decide between truth and error, right and wrong, no? Tama kag mali. Kag paano naton ma-form ang aton nga mindset nga aton gali nga panguna-huna, tama na or hindi tama. Kag ini siya proseso, gina-develop ini siya kag ginatun-an. Pero nagsugod ini siya sa 1 Corinthians, bro, 2 Corinthians. 1 Corinthians 12:10, mabutang diri, 9 gifts of the Spirit. Pagbato nimo sa Ginoo sa kay Jesus Christ, gintagaan ka sa Holy Spirit, kag ang Holy Spirit may dala nga gifts nga regalo sa imo. Are, ibasa akong part lang, no? Ang iban ginhatagan sang Espiritu Santo sang gahom sa paghimo sang mga milagro. Gifts of miracles. Ang iban, abilidad sa pagsugid sang mensahe sang Dios. Prophecy. Gifts of prophecy. Ang iban, abilidad sa paghihibalo kung bala ang magagahom sa isa ka tao among Espiritu Santo or hindi. Amo na ini. Discernment of spirits. Ang iban nga translation, gambali, distinguishing between spirits. Ginabana mo kung ining espiritu, iya sang Diyos o hindi. May ginatagan man sa abilidad nga maghambal sa iban nga mga lingwahe. Tongues ni siya, gift of tongues. Nga wala nila gimanatun kag may ara man nga ginhatagan sa abilidad sa pagsaysay kung ano ang kahulugan sa mga ginpanghambal sa sadto nga mga lingwahe. Gift of interpretation. Part lang na siya, may na-miss out ko, no? Pero ma-focus lang kita sa discernment, anay. Nga ginatagaan naton importansya ang discernment, especially karon nga time. Amo ganing hambal ta kay damo ang natip lang, nalinlang kung sa Tagalog pa. Sa mga teachings, sa mga ginatuuhan, ginapatihan, ginawali, sa kundi-indiin, nga hindi tama, hindi iya sang Diyos. Nga abi naton, tama. May mga nagawali dira, mayo, nakabisti sila, mayong postura, naka-groom, mayong paghambal, mayo sila maghambal. May ara sila rock, may ara sila mga libro, nga ginadala, nabutang nila mga tracts bala, mga utod, kag nagawali sila, nagapangatag sila tracts, nagapang-evangelize sila. Pero mga utod, ang ilang mensahe, hindi iya sang Ginoo. Careful lang kita. Paano naton may balaan kung ang mensahe nila, iya sang Ginoo? Number 1, gina-consider bala nila si Jesus Christ, Diyos. Pamangkuton nyo, inablang inatudlo mo si Jesus, Diyos. Nagambal sila, okay, yes, Diyos siya. Okay pa na. Second question, pamangkuta sila, ang nabanhaw bala si Jesus Christ pagkapatay niya? Pamangkuton nyo. Magambal sila, yes, nabanhaw siya. No?
Nabanhaw siya sa, di ba, ginlubong siya. Sa ikatlo kadlaw, nabanhaw, resurrected siya. Body ha, lawas gini Jesus. Tama pa, okay pang. Tama na siya nga pagtudlo. Pero maghambal gani silang, wala napatay si Jesus, wala siya nabanhaw. Sala ina, hindi na palagyo na dayon, palayo na. So may magwali gani sa inyo, tandain nyo ginhambal ko. Pamangkuton nyo kung si Jesus, Diyos, siya manluluwas, kag nabanhaw bala siya. Romans 10:9. If anyone confess with their mouth that Jesus is Lord, and believe in their heart, nagpati sa ila tagipusoon, that He was resurrected from the dead. Importante gini sa aton pagtuo. You will be saved. Munang butsingan nun sina. Naluwas ka. Nagpati ka lang. Si Abraham bala. Father of faith siya, no? Father ang iyang ngalan, sang wala pa siya na Abram. Father of multitudes. Tatay siya kuno sang kadamaan. Father of multitudes, sang wala pa siya na nangin Abraham. Pag Abraham niya, nahimo na siya nga Father of nations. No? Nasyon na niya, damo na gid. Nga anang amutong ginatag sa iya nga title sa atong Ginoo. Simple lang mga utod, because he believed God. Nagpati siya sa Diyos. Simple kayo. Nagpati lang siya. And it was credited to him as righteousness. Kinamatarong, nagpati lang siya, nangin matarong na siya. Amo man na sa aton. Magpati kita nga si Jesus Christ is Lord and Savior. Credited to you as righteousness. Luluwas ka. Kasimpol kayo. Kasimpol kayo. So righteous ka na, matarong ka na sa Ginoo, sa Diyos, sa mata niya. Maski ni ang imo pagpanglakaton, nagabalik-balik ka sa sala, nagabackslide ka, pero pag tindog, mga utod, tindog liwat, balik sa Ginoo, kapyot sa iya. Okay gina siya. Sige bro. So paano ta makadevelop sini? Gusto ko na, pastor, gusto ko makadevelop sang spiritual discernment. Importante gini, especially sa times subong. Kadamo sa mga times nga hindi na naton mahibalaan kung tama bala ni mali. No? Ang mali subong gina-consider tama. Kag ang tama nangin mali. Paano ko na inakaibaloya? Di subong lagi nga time. Nga ang tama ginamali, kag ang mali tama. No? Grabe nga mga kwan subong. Din kakita nga ang abortion nangin tama. May lang gani subong, kaya gin-reverse nila atong Supreme Court nga decision way back 1960s, Roe versus Wade, I'm talking about sa states, no? Paamo to nga gin-develop nila nga legal ang abortion. Paghambal sang tao nga legal sa law sang tao, pero sa mata sang Diyos, tama hindi? Oo, hindi gidya tama. Once magbusong babae, na miss ni mong period, tama ba? 1 month, di ba monthly yung period, no? Na miss ni mo, wala ko nag-period man. Mahinimo ka. Okay? Hindi matabo nga virgin birth na siya. Mahinimo ka gid. No? Okay? May sensor tadi. Wala kabataan. Sige lang. Importante ng babal. Anong gid sang kabataan, no? Hindi mo na ma-reverse. Agwan tahon mo ginasya sa mabata na, mabunag mong bata. Kaya nagkamali ka mo. Tod na. Amo pa, nga hindi ta, dapat ang judge, amo na dira gagawang discernment sang tama o mali. Sa mga kabataan, advice ko sa inyo, kung hindi mo kaya, hindi na magmigo-migo, miga-miga. Boyfriend, girlfriend. Hindi pag-eksperimentuhi ang imo kabuhi. Focus anay sa studies para mag-alam ka. Damo ka pa dapat may balaan. Tod na. Hindi mag-boyfriend ha. Bado ka kadlaw ka mo ha. Guro, may nabalaan ka mo nga wala ko kabalo ay. No? So focus kita sa aton studies. Pagtuon. Pag ang amunta pagtuota, dira ta focus. Kay ba budlay magkamali sa kabuhi. Hindi na naton mabalik. Maski magpudag-pudag ka. Magsipa ka sang lata sa dalan. Hindi mo na mabalik ang pagkakamali. Kagkabudlay magkamali.
Nakuha niyo buot ko sa ganon? Agwanta gid anay. No? Tuon, himo sa maayo, sunda ang imo ginikanan. Maski daw ano kasala sang iyang kwan, sige lang. Sa mga kabataan, no? Kay damo gid kabataan na detip lang subong. Hindi magpadala-dala sa imong emosyon. Sa mong crash, base mag-crash ikaw nga aeroplano. Crash landing ka, hindi anay mag-crash dira. Importante gid ang mga utod, no? Wala sa may mahambal na sa inyo, even sa panimalay wala gahambal na, ako lang makahambal na sa inyo. Kay mag-crash landing ka, baw. Wala may ma-rescue sa imo mga utod. Pareho to sa amon neighborhood. Nag-boyfriend siya. Hindi gusto sa iya sa mother. Hindi gid siya give up, mag-break. Ano natabo? Ginpalayas. Baw, maluoy ka. Wala man niya buot ang ginikanan. Ginpalayas ang bata. Kundi wala hindi na mabantayan kung anong himuon. Mga ginikanan, kung nakamali ang inyo kabataan, hindi pagpalayasa. Tama? Wala ka na kontrol. Hindi mo na maggiyahan. Tanawa mga ginikanan na inyog diya responsibilidad. Kung nagkamali ang inyong kabataan, imo na yung responsibilidad nga nagkamali siya. Ikaw ginikanan mo, ibasol mo na kay Duterte? Ay, hindi, lain ang presidente. Kay sino ta na ibasol? Ha? Hala, ikaw na hambal. Hindi pag ibasol sa iban. Ikaw, itindugi mo rin si responsibilidad, nagkamali ang bata mo. Tuod na ha? Oh. Gani, hindi pagpaliyasa. Tuy-tuy, giyahi, plangga apagid. Amen? Importante gid ha, mga bata. Sundagid mga anak ninyo, mga ginikanan ninyo. So amo nang discernment to know what is good and what is evil. So paano ta maka-develop sini? Next bro. May 5 ka steps. Ma-close ko diya. 5 ka tikang sa paglakat kung paano ka mag-develop sa imong spiritual nga pagkilala sang mali kag maayo. While there is a spiritual gift, no, atong hambal ko sa inyo kaina sa 1 Corinthians 12:10, nga may spiritual kita nga mga gift, regalo, nga pwede naton pampangayo sa Dios, ang discerning of spirits, pwede nyo gid pangamuyo ni, Lord, tagai ko bisang discernment, sa spiritual gift of discernment, para may balaan ko ang maayo sa malain. Na introduction. Para ma-differentiate naton, no, hambal ko kayo na sa inyo, may 3 ka lain-laing nga spirito. Ang Holy Spirit, dala na dang angelic spirit, mga anak, pamati, demonic, mga iyasang yawa, nga spirito. No? Kadua, ang una, iyasang Diyos, nga spirit. Ang ikadua, iyasang yawa. Kag human spirit, ang tawhan nun. Paano mo na mabalaan? Human, inablang lawas mo lang na panumdum mo. Wala kaga panumdum sang iban. Humanistic nga pa thinking na. And spiritual discernment is a tool, no? Na kinahanglan naton i-develop, hindi ni hampanganan as we mature. Mas ma-develop mo na ni, makahibalo ka na, magtanaw pa lang kung ang isa ka sitwasyon o ang isa ka tao, anong spirito ang nagagahom sa iya. Magbamati ka lang sa news, may balaan mo nga fake news. Ma-discern mong times. Remember, ang aton nga topic is redeeming the time. Ang subtopic is discerning the times. Paano mo mabalaan ang spirito sa tiempo. It's not imparted by supernatural act and there are no shortcuts. And it's a skill perfected through practice. Ano ning practice? Pangamuyo, pagpalapit sa Diyos. Dra mo lang ma-develop ang imo nga spiritual discernment. Sige bro. So number 1. Ari pagli. Hebrews 5:14, hambal diri. But solid food belongs to those who are mature. Kita mo ang mga tigulang, gakaon niya karne. Ang may edad na bala? Mga kakaon na ta karne. For those who through practice have powers of discernment that are trained to distinguish good from evil. Para may balaan naton. Si Paul nag-compare
sa mga baby Christians, kung bago mo pa lang na receive si Jesus nga Lord and Savior nimo, baby ka pa. Ga-start ka pa lang sa papanglakaton sa Kristyanismo nga paglakat. Kag baby ka pa, ang ginapakaon sa imo, milk, gatas, buti nga nun, basic lang anay nga teaching. Mga faith, salvation, ano pa, baptism, repentance, amo lang nanay aton nga balik-balikan nga topic. Baby ka pa mong, dapat mo naman perfect. Kag may mga spiritual discipline, di ba? Ano ng spiritual discipline? Dapat isa ka Kristiyano, tawag mo lawas mo, isa ka Christian, dapat may number 1 prayer life kagid. Kabalo kagid yung mga muyo. Magpasalamat. Hangin grateful. Number 2, dapat gabasa ka Bible. Tod na. Number 3, ano pagid? Worship. Importante, tigil lang magsimba. Sa Amerika, may isa to ginatawag nga religion. Official ni siya nga religion. Ano ini nga religion? Mga witches, aswang. Ginabaton to ya sa ilaw, lagi panago. Wiccan bla, bati ka muna, Wiccan, wala. Witches. Grabe ni sila yung mag-worship ya kay hindi ta napag-ibal, hambal ang ngalan niya. Ga-worship sila yung mga utod. Kita ya, kabalo bala ta mag-worship sa aton Ginoo. Na deserving sang worship. Na develop tagid na ang pagsimba sa Ginoo. Buti nga nun, ihalad mo. Worship is a lifestyle, an attitude, nga ginahalad mo ang kabuhi mo sa Ginoo. Kagang worship, hindi lang ni Domingo, nga subong ihalad mong kabuhi mo. Domingo subong, no? Pila lang tadi, isa lang ta ka oras. Pagpuli ta na, naglain na ka. Kundi nga ang worship, gapadayon ni, buwas, padayunan. Ano buti nga nun sang padayon nga worship? Ang imo nga lawas, ginahalad mo sa Ginoo, nga ang imo aksyon, ang una-huna mo, ang imo tagipusoon, wala naghalin sa presensya sa Ginoo. Kundi nagpadayon. Nga maski ato ka sa ulubrahan mo, ang imong ginaobra para sa Ginoo, para mahimaya siya. Okay pa? Once magbaton ka sang bribe, magbaton ka under the table, worship na hindi. Tanaw nyo, worship na sa Ginoo? Hindi. Maski ano pa na, maski 1 million pa na. Amen? So, importante ka ng mga utod, ha? So, ang aton nga pagkinabuhi nga worship is 24/7. Hasta makabalik naman ta diri sa Sunday, padayon kita sa panglakaton nga Kristiyano. Okay. Number 1 step, commune consistently with God. Amo na ni. Sa Salmo 37:4 na hambal diri, kung ginanamian kita sa Ginoo, when we delight ourselves in God, we derive desires from God. Anong butsi nga nun? Kung ikaw ginahalad mo ang imo kaugalingon, nagka-commune ka, butsi nga nun, nag-isa ka, nagka-communion, coming into one with the Lord through prayer, through worship. Nanamian ka sa Ginoo, develop na ang nanamian ka sa Ginoo sa iya presensya. Ang iban sa aton, nabudlayan, mag-pray, because wala ka nanamian sa presensya sa Ginoo. Sa imo, ari naman mga di naman ko. Daw kabugat man mga di. Daw wala ko gana mga di. Sino nang espiritu ang nagagahom sa imo, mga muna? Devil or ang imo human, ng spirit, no? So careful lang ta. Dapat nanamian kita mag-pray, mag-commune sa aton Ginoo. Ari mga utod, pamati may nami di ngayon nambala, no? He, the Lord, does not exist to answer our prayers. But by our prayers, we come to discern the mind of God. Anong butsi nga nun? Sa imo pagpangadion, sa imo pagpangamuyo, dira mo karon mahibalan kung ano ang huna-huna sang Ginoo, sang Dios. Sa imo prayer, tilawi bala, pangamuyo sa Ginoo. Sang imo bugos nga kaugalingon, Lord, tudloi ko mga muyo. Tudloi ko makilala ka. Maski gamay lang, siyempre hindi tagin mabutang aton ang huna-una sang Ginoo sa aton nga utok no gamay-gamay ni utok ta. Wala gid niya. Pero may balaan ta, party lang gid gamay nga part sang huna-una sang Ginoo. Pinaagi sa pag-commune, sa pag-pray sa iya. Amen? Sige, number 2.
Know God's ways from God's Word. Anong butsi nga nun? Sa pagbasa nimo sang pulong, wala ko Bible, may balaan nimo kung paano maggiho ang Ginoo. Anong iya pang ginawi? Ang iya ways and ang iya thoughts, pinagi sa iya nga pulong, sa iya word. God calls us to yield totally to Him and renew, do not remove, our mind on His word to discern the perfect will of God for every area of our lives. Pag total surrender, gid. I know kabudlay sinihimuon pag-start, but with practice, dugay ko manin nakuha, mga utod, ang mag-total yield gid sa iya in every situation. Inablang gusto mo na bla i-take the situation into your own hands. Gusto ko na magbalos, nakagi ka mo na. Gusto ko na magiho, may problema ka, may natabo sa imo kinabuhi. Gusto mo ikaw magiho para ma-correct ini nga sitwasyon, pero wala ka nagiho. Lord, I leave it to you. It takes practice. Pagtuo na, faith na siya. Nakuha niyo, kabudlay-blay na kay kung isa daw nagaumol-umol ka na gid magbalos, magbuhat, butang sang sitwasyon sa imo kamot. Pero wala mo ginhimo. Allow mong Ginoo, Lord, ikaw yagiho sa akon problema. Ipakita ang imo gahom sa akon kabuhi. Naamo ni na, knowing God's ways from God's word. God's word is God's will. Ang iya nga word, ang iya pulong, amo inang iya kabubuton. Wala sa nasulat nga hindi niya kabubuton. Ang importante lang nga mag-accept kita sa iya will. Kay kung kaisa, kabudlay sang iya will. Kisa hindi ta ma-accept. Even mga religious nga mga kwan. May mga even pastors, no? May mga iban nga pastors nga nabudlayan, may pati the whole Bible. May mga part lang, may mga wala silang napatihan, may ginapatihan. No? Selective ang pagpati. Like for example, ang mga miracles, may iban nga religion niya, hindi na ako wala ka pati na sang miracle sa mga milagro nga natabo sang una. Tapos na kuno to. Ang mga miracle, hindi na tumatabo. Da nagsala. Because God is the same, Jesus is the same yesterday, today, and forever. He's immutable, tawag sina. He is unchanging, immutable. Wala sa gabag-o. The same siya gihapon. Kita ya gabag-o kita. No? So ang Diyos, ang Ginoo, wala nagabag-o. So we must know God's ways from God's word. You have been good to your servant, ari sa Salmo 119. O Lord, according to your word, teach me good discernment and knowledge. Tudlui ko Ginoo. Sa pagkilala sang maayo, kag malain, through your word. Sige bro, next. Live a holy life in the fear of God. Pagpangabuhi, sang balaan nga kabuhi. No? Because ang fear of God, i-qualify naton, hindi ni siya nga nadlo ka because nadlo ka sang impyerno. Although, in a way, gina-accept man na sang Ginoo. Sige, kadto na lang di kay tungod nadlo. Kadto ka sa Ginoo, ang imo-motive, galaya kay nadlo ka magpa-impyerno. Sino saan? Doon rin nadlo ka magpa-impyerno? Wala. Pero mas hadlo ka ang fear of God, mas madlo kita sa Ginoo, sa Diyos. Nga hindi ta siya dapat ma-displease. Ang impyerno niya, secondary lang na bayda. Ang importante ang Ginoo. So, ang motive mo nga ari ka diri, nga nagsunod ka, nga nanging Kristiyano ka, importante na sa Ginoo. Nagsunod ka nga Kristiyano because, anong answer? Anong yung motive nga ari ka mo di? Ano na? Palangga mo ang Ginoo. Bao ka namin ang answer, the best answer. Because He loves us first, therefore we love. Ang mga pinakamanami nga motive. Ari ka diri utod, ari kami diri utod sa sining nga pagtuo because you love God. Period. Muna pinakanami nga motive. He shall delight in the fear of the Lord, and he shall not judge by what his eyes see. Grabe no? Ang tao kuno nga nagalakat pangpanglakaton sa may kadlok sa Ginoo, hindi niya ma-judge ang iya nga ginatanaw. But naga-delight siya kay palangga yang Ginoo. Amen?
To discern spirits, we must dwell with Him who is holy, and He will give revelation and veil the mask of satanic powers on all lines. Hambal niya Smith Wigglesworth. Himambal ta, Pastor, kabudlay mga buwi isang balaan. Kaya pagpuli ko karon makita ko naman itong kontra ko. No, ang kontra ko, ang bana ko. Hindi. Kabudlay gali mga buhi. Ang mugani kung kita lang, tawhanon lang naton nga kusog, hindi gid naton niya mahimo na. Pero kung mangayo kita sang kusog, sa balaan nga spirito, kay siya ang aton strength, ang kusog naton, mahimo ta na. Amen? Alang ko hambal sa inyo nga, hindi, mahimo gina. Paano gani? Through the Holy Spirit, supernatural. Hindi tayo mahimo, tao lang tayo, hindi. Wala gid sang may makahimo. Mugani nga ang Diyos, na naogid siya. Para luwason kita, kay hindi gid naton niya maluwas ang aton kaugalingon. Maski anuhon mo, maski ano panghimuon mo, nag-donate ka sang milyones, naghatag ka sa GG Boys. Maglokan mong GG Boys. Mag-isolve lang sa lakyan. Gi, bunggo na. GG Boys na. sorry. So muna, importante nga ma-recognize ta, ma-acknowledge, nga ang tanan nga kaayuhan sa aton kabuhi, hindi halin sa aton, kundi halin sa iya. Wala gidya kaayuhan sa aton. Amo gani ang hambal tari, God is good. All the time. And all the time, God is good. Kita ya wala gid. Okay? A tender conscience is an inestimable blessing that is not only quick to discern what is evil, but instantly to shun it as the eyelid closes itself against the speck. Explain ko. Nakagi na ka mo puling lang may nagsulot sa mata. Anong ginahimo nyo? Gamukrat pa ka mata. Ginabuobriyan pa din yung mata mo. Siyempre ginapiyong mo gulpi, no? Basi may magsulot pa na mata mo. Kaya buk, ipiyong mong mata mo. Amo man na, kung may kalainan, gani ikaw nga na-discern, nga nakilala, ang butsi nga nun napiyong palagyo dayon. Amod sing ganon sang hinambalan din ni author anon. Kung may malain nga na matabo sa imo, makila ay hindi ni mayo nga deal. Hindi ni siya mayo nga tao, dumalain ni siya. Ano dayon? Piyong dayon doon na puling kag palagyo. Nakuha niyo ko butsing ganon? Amo na butsing ganon sina. As the eyelid closes itself against the speck. So amo na ang butsing ganon. Sige bro. Number 4, live in love. Muna yung pinakamabudlay sa tanan, paano ka maghigugma? Hambal sa Bible, gani, though we prophesy, mahambal kita mga propesiya. Though we worship the Lord, though we sing songs sa iya, mag-pray ta, mag-pray, mag-worship, grabe ta. Maghimo sang kayuhan, grabe ta. But when we do not love, we are just clanging cymbals. No, ang cymbal, kabalo ka mo? Or gong. Nablang, wala ta drum set, no? Nablang, ano gani na? Cymbal. Dogagahod lang kita. Kung wala ka higogma. Kabudlay mga auto, ako mismo ginatudluan kung akong kaugalingon, Lord, paano maghigugma sa hindi mahigugma man? Pero develop mo, ginatanaw mo ang kaayuhan nila sang sa ang kalainan nila. May isa ka tawo, yun pamangkot siya. Namangkot siya, paano ko mahibalaan nga ako ang nagagahom sa akon? Maayo o hindi? Paano mo mahibalaan ko, no? Ang nagagahom sa imo? Simple lang ang answer sang isa ka pastor. May balaan mo ang nagagahom sa imo, pinaagi kung ano ang ginapakaon mo sa imo kaugalingon. Ang buot niya singanon, kung ginapakaon mo ang imo kaugalingon, gapamati ka sang news, mga ano pa ang mga balita, ganyan nabasa mo ng mga libro, mga kalibutanon, malain perme, gina-feed nimo ang dutanon nimo nga spirit man ang tawag, no, imo nga lawas nun. Pero kung gina-feed nimo ang imo spiritual man, amo man ang magagahom kung sinong mas madaog sa ila. So ang imo gali reaksyon sa isa ka sitwasyon, nagabase ina sa imo
kung sinong ginpakaon mo, ang kalainan or ang kaayuhan. Nakuha nyo? Ang batasan sang tao, ginaporma, pinaagi kung ano ang ginapasulod niya sa iya kaugalingon. Sa iya huna-huna. Sa iya espiritu. Kung pirmi ikaw, nagaupod sa mga tao, nga hindi maayo ang impluensya. Hindi man maayo ang impluensya mo. Pero kung ikaw, nagaupod ka sa mga tao, nga balaan, or nagasunod sa Ginoo, ikaw, amo man ang imo nga, aksyon. Sa isa kadlaw, nagkadto ko sa isa kakapihan, nakibot ko mga utod. May nag-istorya, 3 sila kalalaki, macho-macho kayo. Oo, macho-macho gid. Anong ginastoryahan nila? Ginoo. Kung kisa daw manibag-o ka, kaya mas angayan sila mga inubugiro. Compare sa, pero ang ginamagagawa sa baba nila, about God, about salvation, nakibot ko. Namati ko gani. Nga mati lang oras sa piya ka table, no? Ginakuan sila about salvation, kaluwasan. Mga tao-tao, gakuan macho. Mga nablang mga maton. Oo, makibot ka. Siguro nagagiho, galing Ginoo. So dapat ang aton gina-feed, amo man ang dapat manggahom sa aton. When you can never have clear spiritual discernment, if our heart is clouded by unforgiveness, resentment, jealousy, or hatred, ano subong nagahari sa imo tagipusoon? May ginatago ka sa imo tagipusoon? May nainitan ka nga tao? Kinanglan ta na i-bring to order na tanan ini. Ano ang nagagahom sa imo? May tao ka to nga na doon na init ka sa iya subong? Wala mo siya gin-forgive kay hinimo siya? May natabo sa imo kabuhi nga hindi mo malimpatan? Gina-resent mo gid? Resentment? May bagahi na sa kwan? Anong feeling ina nablang nag-weigh down sa imo, nagapabugat sa imo tagipusoon? May hara ka na, subong. I-analyze. Mga muyo ta karon, i-release ta na sa Ginoo. Amen? Oo, i-release, bayain na to. Kalimti na to, hindi na ganito mabalik. No? Sige. Even sa mga kabataan, may mga hinimo sa inyong ginikanan yung hindi mo mapatawad. Nakigan ka, ginbalbal ka, gininsulto ka, sa tubangan sa kadamaan, nasakitan ka gid. Patawaron tagid na sila. No? Importante na siya. And this I pray, balikan na bro, that your love may abound yet more and more in knowledge and in all discernment, that you may approve things that are excellent. Para maggahom sa aton ka nga tagipusoon, iya langgid sang Ginoo. Sige, next. Number 5, last, invest in others, no? Mabalik ko liwat, ang aton purpose diri sa kinabuhi nga ni is not for us. We are created for others. So we must invest in others. Amo gani nga kinanglan, importante gid nga ikaw, i-consider mong lawas mo, nga ambasador ka, representante ka sang Ginoo, sang Diyos. Ang butsi nga nun sina, hindi ka maghuya-huya sa paghambal sa imo classmate, sa imo migo, miga, sang maayong balita, sang kaluwasan. Okay? See, our powers of discernment will be strengthened and multiplied as we take up our mantles and assignments. Tanan kita diri, may assignment, halin sa Ginoo, may ginapahimo ang Ginoo sa imo. Kay balo ka na? Nan, dapat naton hibalon na siya. Because Jesus promised, for to everyone who has will be given, and he will have an abundance. So maski may ara ka na, kung pasudunggan ka sa Ginoo nga gusto niya mas madamo kapagid, ihatag iya pagid na. Because faithful ka sa imo assignment nga ginhatag sa Ginoo sa imo. Maski ano na kagamay, faithful ka, dagaan ka pagid sang mas madamo. Sige bro, next. So, this is a call for discernment and decisive action. Jesus strongly rebuked those in his day who were not using discernment to recognize what was happening on their watch. So, diri na masulod ang aton pagkilala sang tiyempo subong. Ang nakalatabo subong sa kalibutan. Halin sa inyo panimalay,
sa komunidad, sa syudad, sa nasyon, sa kalibutan. Anong nagakalatabo? Mas madamo blang kayuhan, mas madamo ang kalainan. So na nato mahibalan. But why do you not know how to discern this time? Dapat makilala gid naton mga utod. Importante gid na para hindi kita matiplang kag matumba sa aton pagpanglakaton sa Ginoo. Amen? Sige. Discernment in the last days, prayer ni siya. Sige, pwede ta katindog, mga di lang ta kadali kag mapadayon ta sa aton ng service. Mga muyo tanay para may discernment kita, no? Piyong ta, palihog, duko lang ta para hindi ta ma-distract. Amay namon sa langit, salamat Ginoo. Ikaw nga makagahom sang langit kag sang duta. Nagapangamuyo gid kami, Lord, nga tagaan mo kami sang spiritual discernment, gift of discernment ngalin sa imo balaang nga spirito. Kay ni siya nagakinanglanon gid sa sini nga end days, end times. Kakinanglanon gid namon ini sa amon pagpangabuhi, pagpanglakaton sa imo. Ginoo, nabulag kami, hindi kami kakita kung ano kalatabo subong. Ano ba lang malain, ano ba lang maayo. Gani nga nagapangamuyo kami, nga ipakita lang ang maayo, kag hindi na ang malain. Para ang amon desisyon, ang amon mga paghimuon sa amon kabuhi, tama, kag nagakaangay sa imo. Lord, salamat, kaining adlaw nga magahatag ikaw sa imo spiritual discernment sa tagsa nga ari diri subong. Para may balaan namon naton nila kung ano ang imo kabubuton, ang imo will, Ginoo, sa ila kabuhi kag sa kabuhi sang iban. Hinitanan ginahalad namon sa ngalan namon Ginoo Kristo Jesus. Amen. Sige, plakpakan ta Ginoo. Amen. Hallelujah. Salamat Ginoo. Padayon ang aton nga pagdayaw kag paghimaya sa aton nga Ginoo sa paghatag sa aton nga tithes and offering. Today is Facility Sunday. So duwadang inyo nga envelope, ang brown Facility Sunday, tapos ang white para sa tithes and offering. Magatindog kita kag basahon ta ang pulong sang Ginoo bago ta ihatag ang aton nga tithes and offering. Hindi ako maghalad sa Ginoo nga akon Dios sang mga halad nga ginasunog nga wala gid sing bili sa akon. Magatindog kita kag magapangamuyo. Ginoo, we will not offer anything that costs us nothing. Salamat sang sini nga pag-remind mo sa amon na makahatag lang gid kami Ginoo tungod nga ikaw ang nag-allow sa amon. Salamat gid Ginoo sang imo nga katutom kag kaayo sa amon makabuhi. Salamat sang kabuhi na ginhatag mo sa amon, sang oras, sang pagpakamaayo mo sa amon sa matagad adlaw. Tungod sini Lord, ginapasidunggan kagid namon, kag ginadayaw kagid namon. Gani Lord, salamat nga gintagaan mo kami sang tagipusoon nga mahinatagon. Salamat gid Ginoo nga may kalipay sa amon mga tagipusoon ang maghatag. Ginabalik gid namon ang pagdayaw kag paghimaya sa imo nga ngalan. All these things we pray in Jesus' name. Amen. So maghahatag kita sa aton nga gamhanan nga Ginoo. Diyos kinahatag ko, kasing-kasing kagkalag ko. Gakabuhi ko sa imo, kada ginhawa ko, kada kabuhi ko. Himua ang luyag mo, himua ang luyag mo. Sige, sa pagtapos ang aton nga service, again, gina-encourage ko kamo, kung may mga prayer request kamo, pwede niyo isulat, ihatag sa aton book table para mapangamuyuan, no? Mag-agree kita kay ka-powerful kayo sang prayer, no? Sa ambalgan sa Bible, the prayer of a righteous man, ikaw na availeth much. So matuman gid kun ano ginapangamuyo mo halin sa kabubuton sa Ginoo, matabo gid na. Amen. Sige, matindog kita, ma-receive kita, mabatong kita sang blessing sang Ginoo. Amay sa langit, salamat gid Ginoo sa tagsa-tagsa nga kabuhi nga ari diri subong. Lord, ginpili mo sila
kagin butangan sa sininga lugar kay halin sa kalibutan pakadto sa imo ginharian from the kingdom of darkness into the kingdom of light. And Lord God, salamat kay ikaw tampad sa pag finish sang good work nga start mo sa ila kabuhi. And Lord God, sa sininga Sunday, Lord, sa paghalin nila sa sininga lugar, ang imo presensya magapadayon sa pag-upod sa ila. Hinumdum gid sila nga ikaw ara gid sa ila. Ang mga anghel naga-tuy-tuy upod gid sa ila kabuhi. Hasta makabalik naman diri next Sunday, Lord, sa paghatag naman sang himaya kakanungganan sa imo. Sige, duko lang ta. Close your eyes, bow your heads, raise your hands, and receive God's blessing. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace in Jesus' name. And all your people will say, Amen. Plakpakan ta Ginoo. Sige, lakata sa kabuhi sang Ginoo. Salamat, Gid. See you next Sunday. God bless you. Gusto ko makilala ka, bugos ko